Nagprobisa ang Police Regional Office 6 nga buligan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR sa pagtapna sang mga kaso sang illegal o illegal fishing sa rehiyon. Sa data sang talaptapan sa bulan lamang sang Pebrero, naglabot sa 37 pesos and 37.30 million pesos nga balor sang mga kagamitan sa illegal fishing ang nakumpiskar. Sa piyak gabahin 244 naman ka mga individual ang naaresto bangod sa paglapas sa Republic Act 8550 o kanang Philippine Fisheries Code nga nagadumili sa paggamit sang bomba, lason kag iban pa nga illegal nga pamaagi sa pagpangdakop sang isda. Sunod kay Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan, ini nga inisyatibo kabahin sang enforcement sa iban nga special laws agud nga mapabaskog ang pagpatuman sang mga lagi nga nagahatag sang proteksyon sa palibot kag sa kadagatan. Lakip na ang kampanya batok sa illegal fishing sa rehiyon. Payag diya kalabanan nga sa 5th District ang mga lugar kung saan mayara sa mga nagakadakpan kag mga nagalapas sa layi. Nagpasiguro ang kapulisan nga padayon sila sa pagkoordinar kag pagbulig sa BIFAR sa pagbantay kag pagmonitor sa kadagatan agud maprotektahan ang marine biodiversity kag maproteksyonan ang mga natural resources para sa masunod nga henerasyon. Our role there is in support to the Bureau of BIFAR. And as manifested, ang dami natin muli, part ng area ng Estancia District 5. So yan naman ang maraming fishing talaga dyan. Lumadaog. Again, yung mga illegalista, maghanap ng pamamaraan para makagawa ng illegal nila. So, tutulungan natin ang BIFAR to implement the illegal fishing.